Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Isla San Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Syudad sang Bacolod plano magdeklarar sang state of calamity agud mabuligan ng linibo nga naguban sang puluyan tugas sang bagyo Udat. Sa Negros Oriental, delivery sa mga nagapanguna nga kinahanglanon, apektado sa nagluntad nga landslide sa Bai City bangod sang bagyo. House and lot nga kuntani premyo sa paraffol sa kadlawan ni anay Congressman Albi Benitez ginkansela para ibulig sa mga nahalitan sang kalamidad. Presidente Rodrigo Duterte kag Vice President Leni Robredo nagbisita sa mga apektado sang bagyo sa Southern Negros. Kag sa good vibes, mga bangros nagdagsa makaligad sang pagbaha sa banwa sang ilog. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pagbisita sa mga lugar nga nasakpan sa Northern Negros Natural Park ang temporaryo nga ginatilian tuga sang epekto sang bagyo Odette. Masako gihapon ang ginapatuman nga clearing operations sa barangay upod sa local government unit sang syudad sang La Carlota sa mga dalanon nga nabalabagan sang nagkalatumba nga puno sang kahoy. May mga nautod pa nga kahoy kag mga linya sang kuryente nga ginahimos halin sa barangay Araal, San Miguel, pasaka sa Gintubdan. Bangod may mga puno man sang kahoy nga nagkalatumba tugas sang bagyo Odette sa sulod sang nasakpan sang Northern Negros Natural Park, ginpakamaayo sa mga nagabantay sang park nga indi anay tugutan ang mga nagabisita nga makasulod kag makapaliwaliwa sa mga busay. Bisan sa syudad sang Silay, ginahaylo man ni Mayor Mark Goles ang mga dumuluong nga ipaiway anay ang pagsulod sa nasakpan sang NNNP ilabi na sa nabukid sa barangay Patag samtang masako pa ang clearing operation. Iniagud man mapaiway ang posible pagluntad sang disgrasya. Ang mga tour guide nga katapo man sang Bantay Bukid amo man karon ang nagatinguha nga makuha ang mga puno sang kahoy nga nagasablag sa mga alagyan. Sa number 9, House and lot nga kuntani premyo sa paraffol sa kadlawan ni anay Congressman Albi Benitez ang ginkansel. Tigaylo ang pondo ang gamito na lamang para ibulig sa mga nahalitan ni Bagyo Odette. Ginkansel ang virtual gathering sa mga supporters sa selebrasyon sang kaadlawan ni anay Congressman Albi Benitez kagabi. Bangod man sang problema sa internet connection, wala man matigayon ang paraffol. Gani sa baylo nga ihatag ang House and lot nga grand prize para sa mga supporters, nagdesisyon si Benitez nga gamiton na lamang ang kapin 1.5 milyon pesos nga balor sang grand prize para mabuligan ang nahalitan sang Bagyo Odette. Suno sa iya, labaw sa pagpalipay sa kuntani makabaton sang duta kag balay, ang tuyo niya nga mapalabot ang ayuda sa mga yadtong nawadan sang puluyan tugas sang bagyo. Nagupod sa selebrasyon sa kadlawan sang mayoralty aspirant ang iya mga kaalyado sa Asenso Bacolod, mga opisyal sang probinsya, pati na mga artista. Instead nga isa ang magdaog sa isa ka balay, buligan ta ang mga naigo sa kay Typhoon Odette. Especially sa mga totally damaged mga household. Mga balay subong nga mga pumuluyo, wala pa kabalik sa ilang balay. Ara pa sila sa mga evacuation centers hasta subong wala kabalo kundi makadto. Sa number 8, ginaabi-abi sa pamuno sang Army sa Negros ang unofficial nga untat lupok karon nga ginatutukan sang tropa nila bisan pa sang rebelding NPA ang paghatag sang bulig sa mga naapektuhan sang bagyo.
Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang pamuno ng 303rd Brigade ng Philippine Army, labing apektado ang kabankalan kag sipalay kag sila nagahatag sang bulig sa clearing operation. Labi na sa mga nabukid nga mga barangay kag padayon nga na-isolate. May mga napulo pa ka mga barangay suno kay Pasaporte ang na-isolate kag tigayon nila ini nga ginalabot. Ang tropa sa militar gikan sa Northern kag Central Negros ang na-deploy na sa Southern Negros para magbulig suno sa iya. Wala man na gin-declare ceasefire, no? Okay. But in the spirit man sa aton kalamidad, I think welcome development man na on both sides. Gidiring bagyo sa aton diri sa isla sa Negros, so mas mayat man nga kita tanan diri magbinulig kayo, no? Bala nato na down man ning southern part of Negros, especially Kabangkalan, but hardly hit. Sa number 7, Trenta ka mga pasahero pati ng driver pilason sa pagkatumbas ng bus. Makita sa video nga kuha sang netizen nga si Felamay Anticosa ang pag-rescue sa mga pasahero sang bus nga natumba pasado alas 6 kagabi sa highway bahin sang Barangay Talok sa Baguio City. Sa initial investigation sang Baguio City PNP, maga-overtake kuntani ang bus sa yasini nga ginasundan sang nadulaan ini sang kontrol kag nagbunggo sa railings kag natumba. Nag-agom sang pila sang driver, pati na ang 30 ka mga pasahero. Mga minor injuries ang ila na agom. Ang iban may pagpalalakit sa lawas nga ginbatsyag suno sa pulis. Detained karon ang driver sang bus, apang ginareglo naman sang tag-iya sang bus ang mga pasahero suno sa PNP. Sa number 6, 53 anyos nga lalaki patay matapos gintiro sa ginaalagar katapos ang New People's Army. Patay ang 53 anyos nga si Mario Lendisa matapos iniluthangon sang kahapon sa Barangay Kabakungan sa La Castellana sang 4 ka mga armado nga ginaalagar katapo sang New People's Army. Sandig sa investigasyon sang PNP, nagapanglakaton sa talamnan si Lendisa sang magwa sa ginapanaguan nga mga tanom ang 4 ka suspect kag ila gintiro sa makapila ka beses ang biktima. Nagsinggit suno sa pulis ang mga suspect nga sila ang NPA. Ginahibalo pa karon sang PNP kung ano ang motibo sa mga rebelde sa pagpatay kay Lendisa. Sa number 5, linibo nga mga residente nga naguban sang puluyan bangod sang Bagyo Odette sa Bacolod naggalaom nga mabuligan sa pagdeklarar sang state of calamity sa syudad. Yari ang report. Nagubang balay ni Johnny Daulong sang matumbahan sang puno sang duldol sang magwaswas ang Bagyo Odette sa Barangay Estefania sa Bacolod. Siya upod sa iya asawa kag duha ka mga kabataan ang temporaryo karon nga nagaisar sa balay sang iya utod. Nagalaom siya nga kuntani, makabaton man sang ayuda, agod bisan paano, mapakaayo niya ang iya balay. Ang na-repair ko lang ni sir, kung nahin, ribulig sa akon. Ay, bako nang pinali. Ano? Ang balay ni Daulong ang kabahin sa masobra 3,600 ka mga puluyan sa Bacolod nga partially destroyed sandigman sa record sang DRRMO. Bisan wala ta fatalities, ka wala ta injuries, damo damo properties nga nakalaguba labi na gid sa mga higad sang baybayon. May 6,600 pa ang partially damaged. Plano ni Mayor Evelio Lunardia nga magdeklarar sang state of calamity agod mabuligan
ang mga naguban sang balay kag iban pa nga nahalitan sang bagyo. Ito sang partial, we give them 5,000, which is already an increase from 3,000 sa una. Then ang totally damaged nga kami 10,000, which is also a 100% increase, but used to be only 5,000. Ginalauman sang alkalde nga giliyon nga makapasar sang resolusyon ng katapo sang sangguniang panlunsod. May malapit man sa 5,000 ka mga individual ang gin-evacuate sa Bacolod tugas ang Bagyo Odette sang nagligad nga Webes. Sa number 4, ginaprubahan sang sangguniang panalawigan sang Negros Occidental ang pagpaidalom sa state of calamity sang probinsya. Sa session nga ginpatigayon sini nga hapon ginaprubahan sang SP ang resolusyon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagpaidalom sa probinsya sa state of calamity. 5.59 billion pesos ang halit nga natugas ang bagyo sa pananom kasapatan, infrastructure, health, food and nutrition sa mga eskwelahan kag seaports. 38 ang patay kag 3,764 ang nagkalaguba nga balay kag 16,477 naman ang damaged nga puluyan base sa executive order nga ginpagwa ni Governor Eugenio Jose Lacson sa pagpaidalom sa probinsya sa state of calamity. Ang pagpaidalom sa state of calamity sa probinsya magatugod sang paggamit sang calamity fund. Nalakip man diri ang pagpatuman sang price freeze sa basic necessities kag commodities. Agud tumalikawan ang pagpamentaha sa presyo kasubong man hoarding sang mga goods. Sa number 3, halit sang Bagyo Odette sa infrastructure kag agriculture sa Negros Oriental naglabot sa kapin 700 milyones pesos. Yara na karon sa sangguniang panlalawigan sang Negros Oriental ang resolusyon niya ginpasar sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council agud ipaidalom sa state of calamity ang probinsya. Ining ginahulat nga maaprubahan sang SP. Sa datos sang LDRRMO, naglabot sa 700 milyones pesos ang halit nga gintugas ang Bagyo Odette sa Negros Oriental. Naglabot sa 600 milyones pesos ang halit sa mga nagkalaguba nga infrastruktura kaangay sa mga merkado, eskwelahan, taytay kag iban pa. Naglabot naman sa 100 milyones pesos ang halit sang Bagyo Odette sa agrikultura. Sa karon nagsaka man sa 66 ang ginreport nga napatay sa Negros Oriental bangod sang bagyo. 22 ang missing kag 92 ang nasamaran. Sa number 2, Presidente Rodrigo Duterte kag Vice President Leni Robredo ang nagbisita sa mga apektado sa nga Bagyo Odette sa Southern Negros. Kahapon nagpatigayon sang inspeksyon ng presidente sa Southern Negros. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, 2 billion pesos ang ginpledge sang presidente sa mga lugar nga apektado ni Bagyo Odette sa Western Visayas. Ang presidente mismo ang nagpamuno sang ceremonial distribution sang family food packs, repair kits, hygiene kits, pagkatapos ginpatigay ng post-typhoon briefing sa Cabancalan City Hall. Nagpatuman man sang aerial inspection ang presidente. Sunod kay Governor Lacson, iya ginpadangat man kay DOE Secretary
Alfonso Cusi nga kun mahimo mahatagan sang duga nga personnel ang mga electric cooperatives agud tumapadasig ang pagbalik sang supply sang kuryente. Suno kay Lacson, ginsiling man ni DSWD Secretary Rolando Bautista nga 15,000 pesos ang mabaton sa mga nagubaan sang balay nga partially damaged kag ang mga totally destroyed 30,000 pesos. Sini nga hapon naman, nagabot sa Cabancalan City si Vice President Lenny Robredo. Siya nagbisita man sa Himamaylan City. Personal siya nga nag-istorya sa mga naapektuhan sang bagyo. Sunod sa iya, sa tunga sa natabo, madamo sa gihapon ang sarang nga mapasalamatan. Isa ka truckload sang food packs ang gin-turnover sang iya nga talatapan. Upod man kay VP Lenny nga nagpanagtag sang bulig ang celebrity nga si Chris Aquino. Said that he will try to raise 2 billion pesos for Western Visayas, all affected provinces, yes. There is a program for restoration or rebuilding of houses, 15,000 for partially damaged houses, and 30,000 for totally damaged houses. So I will follow that up. No, I will instruct our DSWD together with the all local DSWD to come up with the list, although they already have. And then we'll follow it up through the region because when we heard that, that's exactly what our evacuees who cannot go home because their houses have been destroyed. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Delivery sang nagapanguna nga kinahanglanon pati na ang reporting sang damages sang bagyo apektado sa nagluntad nga landslide sa Bai City, Negros Oriental. Sa aerial shot sa Bai City sa Negros Oriental, makita ang nag-usmod nga duta sa kabukiran sang syudad. Ang mga kahoy nagkalakalbo matapos malabyan sang bagyo nga Odette. May pila ka bahin sang highway nga may bilin pa sang landslide pero gintinguwaan nga mahawanan para maagyan lang anay sa mga salakyan. Pero hindi gihapon malabot ang city proper sa mga motorista nga halin sa Negros Occidental. Gani ang mga truck nga may karga nga mga basic goods, parehos na lamang sang gatas kag pagkaon ang hindi pa makasulod sa syudad. May mga government employees man nga makapila na ka beses nagbalik-balik pero hindi pa makasulod. Kinahanglan nila nga mag-submit sang report sa damages ng bagyo pero napaslawan sila. Mano-mano ang reporting kay wala sang komunikasyon. Naga-double time naman ang mga taga-DPWH sa paghawan sa dalan para makasulod na ang mga inugdulo nga mga pagkaon pati na mga reports nga importante sa sininga tinion. Sa Good Vibes, kun sang Sabado, nagbaha ang tahong sa baybayon sang Valladolid. Sa Andulawan sa Ilog naman, nagdagsa ang mga bangros bangod sang tubig baha. Sa post ni Chester Keith Cabreros nga taga Andulawan, hindi na bago sa ilang pagdagsa sang mga bangros. Kay man sa kada pagbaha, ini ang isa sa ilang nga ginahulat. Makitaan sa video nga mansig pang sikop sang bangros ang mga pumuluyo. Ang iban may dala nga mga labador kag palareho man nga naga-enjoy. Sunod kay Keith, ang iban na tunga gani sa sako ang makuha. Ang iban ginakonsumo ang makuha nga mga bangros. Mayara naman nga ginabaligya. 20 pesos suno sa iya ang bilog sang ginpakas, ang iban 60 pesos ang baligya sang kilo sang labas. Madamo nagkuha suno kay Keith bangod sang pag-awas sa mga punong sa lugar. Make ang original ni nga post ni Keith naghambal nga ang worst kuno nga part sa kada bagyo ang pagbaha pero may good man ni nagkakatabo amo to ang pagdagsa sa mga bangros. Same man sang pagdagsa man sang tahong sa dulid. Kumbaga bisan na pa ka hampas pagwaswas ang bagyo may blessing nga nagatupa gihapon bisan sa mga nahalita na sang bagyo. Filipino spirit na Nick nga biskan ano pa ya ka kinaghubot sa tanan makakita gid sang something nga maayo. Kag naga-enjoy pa sila pangwasang bangros, Mars. Kag amuyad to ang mga nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Isla sang Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin, tubtubwas, maayong hapon.